Sa number 8, PNP ginaimbestigahan ang threat nga ginhimo online sa isa ka private school sa San Carlos City. Gilayon nga ginrespondihan sa San Carlos City PNP ang ginreport nga pamahog nga natabo online sa Kolehiyo de Santa Rita. Ginistorya sa mga pulis ang mga madre nga nagadumala sang kolehiyo. Mga alas 11:30 kainis ng aga sa nakabaton sang tawag ang PNP gikan sa 911 Bacolod nga may isa ka ginikanan nga balaka matapos makita ang threat online. Sa isa ka statement, ginsilisang Kolehiyo de Santa Rita nga ginaseryoso nila ang pamahog kag may mga ginpatuman na sila nga mga tikang. Padayon nga gina-trace ang ginhimo nga account nga amo ang nag-post ng pamahog kag ginapabakod na ang seguridad sa eskwelahan kaupod ang PNP. Ginapanawagan sa tagdumalahan sa eskwelahan ng komunidad nga mangin kalma lang kay initanan gintugyan na sa PNP. Damlag pa ginpakasuhan na ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo sa PNP ang mga persona nga naghimo sang serye nga bomb threat sa syudad sa tinalikdan nga semana.